Kag sa numero 1 sang mga balita subong adlaw. Isa ka ginakabig nga high-value target sa Victoria City ang patay matapos nga paulanan tiro sang kagabi sa atubang sang barangay hall sang Estefania sa Bacolod. Insidente ang nakuhaan sang CCTV footage. Yari ang report. Ini ang video nga kuha sang CCTV sang barangay Estefania sang nagluntad ang pagpaniro sa Dalan Sofia Gonzaga pasadulas 10 Miyerkules ang gabi. Makita sa video ang pagkinarankaran sang pila ka mga individual sang gulpi nga gintiro sa makapila ka beses ang biktima nga si Danilo Sangkap Jr. sang duha ka wala makilala niya gunman nga nanaog gikan sa nagdulog nga itom nga SUV. Suno kay Police Major Junray Batadlan, hepe sang Police Station 4, si Sangkap ang nagpanaog lang sa iyang motor bangod posible nga may kantransaksyon ini sang siyang ginpanaugan sang apat ka mga persona nga sakay sang SUV kag ginluthang sa makapila ka beses kabangdanan nga siyang napatay. Gileon man niya nagpalagyo mga suspect nga tubtob karon wala pa sang identity. May kangtanan si illegal nga droga ang ginatanaw sang PNP nga motibo sa pagpatay kay Sangkap nga ginakabig naman nga high value individual kag yara sa drugs watchlist ang Victoria City PNP. Ginsiling naman ni punong barangay Jerry Tingson nga makabig isolated incident ang natabo nga pagpaniro sa mismo atubang sang barangay hall. Ang improvement sang aton nga peace and order. So ako pa kontento with the coordination sang Station 4. Kaga ang aton nga barangay tanod on duty kung gabi upod ginaya mga pulis. So mo lang to be masalin naton isolated isang incident yan nakibot man ang tanan no tuti before sila gina-prehend ko nang daan natin drug related di siya yung case. So yata pa na sa mga government agencies or proper authorities nga mag-uncover kung ano man gina ang mystery leak sa likod dira. So far, ang role sa barangay, we will provide information. Cover gina sa CCTV. Sandigman sa monitoring sang barangay, ang pangayaw nga biktima nga taga Victorias ang makapila naman ka beses nga nakitaan sa lugar antes pa man natabo ang pagpaniro.